Ginkumpirma ang Department of Foreign Affairs sa DFA nga nabaton na sini ang request ng Estados Unidos nga ipa-extradite ang founder sang Kingdom of Jesus Christ nga mo ang self-proclaimed appointed Son of God nga si Apollo Quiboloy. Suno kay DFA spokesperson Annalyn Ratonel na endorso na sang ahensya ang among request sa Department of Justice sa DOJ agud maproseso sa nagapadayon nga mga layi sang Pilipinas bilang Central Authority sang Pilipinas sa mga extradition request. Ginsiling sang DOJ nga paghimuon ang tanan nga legal nga proseso suno sa lahi. Ginapangayo sang Estados Unidos nga madala si Quiboloy sa ila pungsod agud atubangon ang mga kaso nga may kangtanan sa sex trafficking, child sex trafficking, labor trafficking, visa fraud, bulk cash smuggling kag money laundering. Sang 2021 una nga ginpagwa sa mga piskal sa Estados Unidos ang kaso batok kay Quiboloy. Sang ulihin nalakip man siya sa FBI, 10 most wanted fugitives antes na nadakpan sa mga otoridad sa Pilipinas sang Setyembre 2024 sa pagpanguna ni General Nicolas Torre nga mong Regional Director sang PNP sa Davao sang among ation. Padayon naman nga ginapanginwala ni Quiboloy ang tanan nga akusasyon na batok sa iya. Sa sumo nagapabilin sa kustodiya sa otoridad sa Pilipinas samtang ginaatubang ang separado nga mga kaso sa qualified human trafficking kag child abuse sa mga lokal nga korte. Sa ginpagwa nga audio recording ni Quiboloy sang Pebrero 2024, ginbuyagyag niya ang ginaaligar nga plano sa Amerika nga ipakuha sa kag ipapatay matapos ano sa iyang pagtraidor sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Wala kabahin sang iya nga audio recording sang among nga bulan. Po kaming nadaanan ganito na ginigipit kami sa aming sariling bansa ng mga dayuhan. Nakasabwat ang ating pamahalaan na aking sinuportahan pa naman noong nakaraang eleksyon. Tandaan mo, President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Marcos, pati ikaw Martin Romualdez, hindi kayo dyan ngayon kung hindi kayo tinulungan ng SMNI at ng buong sangkatauhang Pilipino. Naniwala sila sa amin sapagkat ang SMNI lamang ang may credibility noong panahong yun hanggang ngayon. Ngayon, anong ginawa ninyo? Pinaggagawan ninyo kami ng kasalanan, inilagay ninyo kami sa kahihiyan, pagkatapos ibinilanggo pa ninyo ang dalawa naming mamamahayag, pagkatapos inaapi ninyo kami ng ganito-ganito lang, ang aming pong tolerance, it has come to the rim. Our tolerance has been to the roofs already. Ang kabahin sang ginpagwa nga audio recording ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy ang ginmensionan sa SMNI ang maning official broadcast media arm sang Kingdom of Jesus Christ nga si Quiboloy mismo ang founder. Sa liwatang abong audio recording ang gin-release sa Pebrero 2024.